Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay, kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Sa diin ka pala nga school sang nagligad? Kwan. Sa isa ka gamay nga community college sa probinsya. Tinangin niyo probinsya? Ginatulog lang niya ako. Kag hindi ko mahangpan ang ginabatsyag ko. Ka-weird sang iya panulok sa ako na. Dunagatudok sa kaunuran ko. Kwan? Sa Iloilo? Ang amo nga lugar, ginatawag na San Vicente. Hala. Basi kung dito ko siya nakita. Amo gali. Sige ha. Mabilin ko na ikaw. Kag sorry gidliwat ha. Okay lang. Ay, madali lang gali. Nga Mapauli ka na bala? Ay, hindi pa. May klase pa ako. Sa science building. Anong course mo? Nursing? Aba, hindi Dito lang ang venue sang isa ko ka subject. Ikaw ya. Ano ang course mo? Medicine? Wow! Grabe ka gali Pero madugay ka pa sinakag makagraduate. Ano ka na nga year? Second year. Medicine proper? Oo. Hala, kadugay pagid gali Okay lang Amo gid na yung gusto ko Ay, kung okay lang sa imo, madungan na lang kita. Dito man ako maagi pakadto sa laboratory class ko. Why not? Kagwapo sa iya yan, no? Ha? Ginatulokid kami sa mga estudyante nga malabayan namon. Siyempre, gwapa kag gwapo ang nagaupod sa paglakat mo. Hala, si Justin, masugatan na mo no. Kag akig siya nga nagatulok sa akon. Bah, Meg, may problema bala? Sa imo wala. Apang sa babae nga ina, bayara. Bah, nga man. Ano ba lang ginbuhat niya sa imo? Ariyo. Ginhapoy man lang niya ako sa niyo. Ahos? Hala, ginbayaan niya ako. Ahos? Ahos lang ang katapat niya? Anong natapos sa boyfriend mo? Hindi ko siya boyfriend, no?
Nasugata ko lang siya dira sa may hilit-hilit. Kag tapos, naghambal siya nga madungan sa akon sa paglakat. Kay kagwapa abi sa akon niya mo. Sino man abi ang hindi gusto nga magdungan sa paglakat sa akon? Lain naman ang tulok niya sa akon, no? Amo kagid bala sina? Kagwapa? Hindi. Ano man gali? Kadamol ko ya. Hoy, excuse me, no? Pang beauty contest niyang nawong ko, no? Amo man ang lawas ko kag kataason. Kagtulo ka ako, oh. Amo ako sinikon magrampa. Oh, see? Oh, naglungo siya? Lain naman nga klase ba? Ang beauty ko? Hindi. Ang kaisog sang buot mo. Inumbla ka mo damo nga kapimis. Para nga nervyoson ka man jutay. Kinkadlawan niya ako. Nga daw nahikay. Oh, aring awos mo. Oh. Basi kung kinanglan mo pa kung magluto ka karon. Kaon ka gid sang maayo ha? Kay basi gutom ka lang kung nga nag-hallucinate ka na. And sugiran ko ikaw, miss. Hindi ka gwapa. Kay kung matuod nga gwapa ka, hindi ka mag-make up sang amo sinakadamol. Huy, Mr. Istas Barabas? Sino ka ginhaw? Nga nga kung makapanghikay ka. Daw si Adonis kagid kagwapo? Kaghoy, sugiran ko man ikaw ha? Hindi ka man gwapo. Kag nakahibalo ka balak kung anong panolo ko sa imo? Loser ka. Oo, loser ka. Kag wala sang babae nga maghandom nga magupod sa imo. Kag inang imo nawong nga ina, Ina? Amo ina ang klase sang nawong nga ginabasted. Pulos ka lang nawong, wala ka sang apel. Naglakat siya. Ay, nanuman. Litsi nga babae ato eh. Grabe kataas ang panulok niya sa iya kagalingon. Hindi man kuntani ako gusto nga suyaan siya sa make-up niya nga bagay gid man sa iya. Kag hindi gid man matuod nga madamol. Apang napilitan na ako nga munuhon. Kay wala ko sa makita nga isaway sa iya. Matuod gid man nga gwapa siya eh. Mataas kag siksi. Ugaling ang mga kasubong niya nga babae nga amo sinang ginaangkon nga katahom. Among masami nga ginaagaw. Kag tungod nga nakahibalo siya nga gwapa siya, sigurado ako. Siya ang klase sang babae nga malipat ka na lang kag ilisan ka na sang lain. No way. Hindi bali na lang. Mas okay pa sa akon nga makanubya ako sang hindi gwapa. Basta masaligan. Hoy, Justin! Oh, Victor, Meg, ngaw. Saan ka? Baw, doon na to vlog ka sa babae nga to. Ano? Nakita mo man gali kung ano katikalon sang babae nga to? Namuna. Kasuplado mo labi sa imo mo. Ano? Kagwapa sa mga babae, no? Ginsinupladuhan mo pa. Ay, kung ako sa imo, Meg, pormahan ko to dayon mo. Pormahe to ah. Do ikaw ang gusto niya sa tumig. Sa imo, naurungan man siya mo. Hello? Pwede makapamangkot? Hala, babae? Kagkagwapa-gwapa? Yes, miss? Din diri ang Arts and Science Building? Kwan. Diretson mo lang niyo. Dason magliko ka sa wala. Dason malakat-lakat ka lang sa jutay. Makita mo ng building ang ginapangita mo. Grabing tulok niya sa akon. Daw ginahipnotize niya ako. Piyungon kong akon mga mata.
Gusto ko nga makabalik sa realidad. Nagbalik ng palamantinaan ko. Muklaton ko nga akong mga mata. Ba? Sa di na si Victor kag ang babae? Wala na sila? Sa din sila nagkadto? Paano nila ako nabayaan dayon nga wala ko man lang inabatyagan ang ila pagpalayo? Justin! Ba? May tingog ako sang babae nga nabatian sa akong likod. Balik doon ko, abi. Ay, abi ko kung ang matahom nga babae nga nakita na namon ni Victor. Hindi, gali. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Na-open ka pala sa ginambal ko? Ba, nagsaylo siya sa tubang ko. Paano ba niya naibalaan ang ngalan ko? Siling ko, na-offend ka bala sa ginambal ko sa imo? Anong labot mo? Dira ka na. Madali lang. Ba, ginawiran niya ako sa kamot. Kag nagtabuay ang amon panulok. Sorry, gida. Nambal ko lang ato tungod na init ko sa imo. Pero hindi ko tuya hungod. Nga, gusto mo man bala nga bawion kung manangit panghambal ko sa imo? I'm sorry, miss. Wala akong nakaibalo kung paano mo nahibalaan ang ngalan ko. Pero wala ko sang plano nga mangilala sa imo. Yan kung mahimo, untatin na ako. Nga pala nga kasuplado gid sa imo. Nagasuri na gani ako sa imo Anong labot mo kung suplado ako? Kag wala ko sang labot, kung hungod man o kung hindi, ang ginapanghambal mo sa akon. Pero ini ang idasok sa utok mo. Hindi ko gusto ikaw nga makilala. Kani kung pwede, hindi na ako pag-istorya. O kung tulokon, kag palapitan. Ako gali si Hazel. Wala ko ginapangayo ang ngalan mo. Nakahibalo ako. Amo gani nga ako na lang naghatag. Nagyuhom siya sa akon. Lain ka man niya klase, no? Ano pagit ba lang kinanglan mo sa akon? Magambal ka para untatan mo na ako. Wala man. Gusto ko lang nga mag-sorry Kag para isiling nga kung ginapangita mong kaupod mo nga lalaki ka ina, nakita ko siya nga nagpakadto dito. Kag may kaupod siya nga isa ka babayi. Natingala man gani ako nga ginbayaan ka lang nila nga nagakaurungan dire. Ano blang napanghambal sa babae ngayon kadtuan kong gintudlo niya. Nga ginkadtuan ni Victor kag sang amo nga babae. Nga blang nga ginasunod mo ako. Kukuan. Siling ko. Basi bala kung kinahanglan mo ang bulig ko sa pagpangita sa abyan mo? Pwede bala? Bayain ako. Hindi ko kinahanglan ang bulig mo. Dasigon kong paglakat. Hindi ko pagsapakon ng babae nga ini. Kadulom na sang koridor nga ini. Kita mo gid lang. Ari man siya gihapon, no? Sigurado ka ba lang nga diri mo nakita nga nagpadulong si Victor?
Oo gani. Kag may kaupod siya nga babayi. Isa-isahon ko li ang mga classroom dire. Wala. Wala man siyang tao mga classroom dire. Oh, nga nagdulog ka sa paglakat. Nalipat ako. Nga kinanglan ko pa siya nga pangitaon. Samtang pwede ko man siya galing nga matawgan sa iya cellphone. Wow, kung cellphone ko sa bulsa ko. Aring cellphone ko. Tawagan ko siya. Nakabati ako sa ring sang cellphone. Oh, daw dito na yun naghalin ho? Dito sa unhan. I-off ko ini. Daw dito naghalin sa katapusan nga classroom. Na, daw diri ko na yun nabatian. Ay, Justin, kadulom na gid diri na yun. Bah, ginuyatan niya ako sa kamot. Wala man sang tawo. Oh, tingog sang babae? Victor! Ana, kung ko na umigil sa iyo. Hindi. Mas manami kay Victor. Ano ina? Hindi. Ang iyan na mong hinalit na nga nagdiwat. Kakalaway sa iyo. Kami yung mga kuko. Hinalit na nga nagdagbat. Anak? Inpuno niya ako sa iyang malagbag ang mga kukusahan. Hindi ka magkakaroon. Makita ko gitan din sa pertahan ang kahimtangan ni Victor. Nagakurog siya sa kasakit. Mari na kita diri. Oh, bah, hindi. Naglabog ang ulo ni Victor sa dingding. Tulog ka. Tulog ang ginabuhat niya sa lawas ni Victor. Oh, ginapang utod-utod niya. Nga kinanglan pang buhaton ni Ina. Samtang ang gusto man ng niya nga kaunang among kasing-kasing ni Victor. Nahadlok na ako. Nahadlok na ako. Dali! Mapalipod kita sa nagatangkas nga bangkong Ina. Kaya naghahanap na siya nga magwa. Oo, dali na. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Magabian sa dagarinyo sa pagpamati ang magabatang magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon.
Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot ni kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, nga ginpasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes. Balis ka din na sang metrosexual. Sila na iyang mga lalaki nga wala labot sa mga latest fashion trend. Kag wala nagakadto sa beauty salon. Basta areglado lang iya kag presentable ang itsura nila. Okay na sa ila. Bisan tayaan mo pa sila sang pusil sa ulo.
Hindi mo gid mapasugot nga magpabutang sang nail polish. Labi na kon pink. Yeah. Ate, sige Gusto kong amusin ang asahi sang gayday. Hindi ko yung gusto sang lalaki nga nagaproblema sa mga bagay nga dapat mga babae lang ang nagaproblema. Pangitai ko sang lalaki nga ang ginaproblema, amo ang problema gisang lalaki. Pareho sang? Pareho abi sang pag-maintain sang balay nila. Kag sa mga kagamitan dito. Oy, day, nanamian ko sang lalaki nga hindi na kinahanglan ang plumber para nga magkaayos ang gripo kag sang CR. Okay, panumdumon ko gid kina. Sila lang nagkapanawag. Hello? Hi! May good news ako sa imo. Ano, ina? Girl, may nakita na akong guy para sa imo. Engineer siya. Kag 26 years old. Kagabi mo? Cute pa. Mahuyugon man siya sa mga branded nga mga pahamot. Hindi, no. Mas prefer niyang ordinary brands. Wala siya sang nail polish? Wala! Hindi ba lang nga nagsiling ako sa imo? Nga pangitaan ko ikaw sang retrosexual? Inang lalaki nga wala sang huyog magporma. Inang panglalaki, gidya ba lang ginausikan sang tion? Pues, siya na ini. Sino ang ngalan niya? Si Paulo. Uy, karami sa ngalan niya ba? Free ka bala, boss? Sunday boss, hindi bala? Wala ako sang buhaton. Unless, kung manghagad ka mo ni Esther nga maglagaw. Hindi lang anay Si Paulo lang anay ang asikasuha. Ate, sige Anong oras kami makita ay? Mag-text lang ko karon sa imo Bye! Ari na ako sa atubang sang paborito ko nga restaurant. Amo ining ginhambal ko kay Paulo nga kitaan namon. Suno sa iya, ari na siya diri. Kag nakapareserve na siya sang lamesa para sa amon nga duha. Na-describe ko naman sa iya kung anong ginasukso ko nga payo. Kag kung anong hitsura ko. Manaog na ako diri sa salakyan kag magsulod sa restaurant. What do you do? Nagatrabaho ako sa isa ka construction company. Ikaw? Nagatrabaho ako sa bangko. Dealer? No. Ara ako sa Treasury Department. Okay lang pala sa imo if I ask some silly questions? Okay lang. I love silly questions. Nagakadto ka bala sa dermatologist? Wala. Nga Though hindi ko naman kinanglan
Kung artista siguro ako, pwede. Kaya nawong ang iya kapital eh. Hindi gani, kung nakaangkon siguro ako sang balatian sa panit o kung sa nawong, pero wala man eh. Paano mo ginatipan ka ginahalungan ang nawong mo? Ginahilamusan ko nga may habon. Kaga maalaaba nga tubig. Nga, ikaw, may dermatologist ka bala? Oo. Pero wala man ako nagakadto dito, Permi. Ate, okay lang ina. Babae ka man eh. Pero kung lalaki, daw hindi man namin pamatian nga nagakadto ka sa dermatologist para lang nga mahalungan ang nawong mo. Pero kadamo subong sa mga lalaki nga nagapa-dermatologist. Bisan hindi sila artista. Ambot sa ila. Pero ako, hindi ko siguro inapagbuhaton. Ang buhok mo ya, nagakadto ka bala sa hairdresser? Wala. Sa barbero lang ako nagakadto kag nagapagunting. Sa nasiling ko na, I will be asking silly questions. Okay lang. Sabton ko ina. Nagabakal ka bala sa mga malahalon nga beauty products? Kadamo sinasubong para sa mga lalaki. Wala. Ikaw? Definitely not. Ang baratuhon na ang ginabakal ko. Kag hindi ako mahuyugon sa mga imported na products. Inang mga kinahanglan ko lang. Like shampoo, habon, kag iban pa. Ako ya. Daw wala bala ako sang ginabakal mo. Ha? Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Daw wala ko nakadumdum nga nagbakal ako sang lotion o kun facial cream o kun conditioner para sa buhok ko. Habon lang kag aftershave. Pero kung kaysa, habon na lang gani. Anong panulok mo sa mga tao nga nag-undergo sang cosmetic surgery? Hindi man ako gusto nga mangin judgmental. Pero kung ako lang ang pamangkuton, kung ako ang mandergo sa mga kasubong sina, daw imposible sigurong mataboy na. Magluwas lang kung badly damage ang parte sang lawas ko. Pag kinanglan ko gid ang cosmetic surgery. Pero kung daw medyo kulang lang ang kataason sang ilong ko, hindi gid siguro. Ano naman ang mga hobbies mo? Basketball, billiards, dart. Ang matuod, may billiard table gani ako sa balay eh. Amo-amo ka mo kasagad ni Bata Reyes? Hindi gid man. Amo lang inang hobbies mo? Daw dira lang abi ako nagakalingaw eh. Movies? Mahuyugon ka bala maglantaw? Medyo. Pero sa masami, sa balay lang. Anong type mo nga lantawon? Gusto kong mga gangsters movies. War movies. Ay, anong paborito mga movies? Madamo. Wala ka nagalantaw sa mga movies nga inang harianon, inang may mga prinsipe kag prinsesa. Wala.
Inang mga pa-cute nga mga movies. Nagalantaw ka? Wala gid. Sa music, anong type mo? Rock music. Particular ka bala sa mga bayo? I mean, may paborito ka nga brand? Wala man. Hindi ako particular sa brand eh. Bisan sa design, hindi ako particular. Mas gusto ko ni mga plain lang eh. Satisfied sa bat niya. Well, how's it? Anong mahambal mo kay Paulo? Cute siya. He's nice. Kag hindi siya gay. Kag hindi man siya metrosexual. Kag sa banta ko, magahang panay kami. Ginpangayuan ka bala niya isang share sa ginbayad sa ginkaon ninyo? Wala no. Sa nasiling ko na sa inyo, lain siya sang sa kay Luke. Madali lang ha. May nagapanawag sa cellphone ko. Speaking of the devil, and the devil is calling up. Si Luke? Oo, no? Ginbasted mo na bala siya? Wala pa. Hello? Hi, sa din ka? Ari ako sa mall. Nga man? Dito ako nagarin sa inyo eh. Hagaran ko kunta ni ikaw nga mag-malling, pero wala ka. Ara ka na ko no dira. Nagkapagkanto na ako dira. Palihog. Uratalan ninyo ako dira Hindi pa man siguro ka mo magpauli. Hindi pa man. Sa din ka mo tupad. Tuloy ako, please. Ano ko no? Pakadto na kuno dire si Luke. Aba? Anong buhaton ko man? Tabugon ko bala? Nga tabugon mo? Hindi bala. Malantaw pa kita sang sine. Ginahulat na lang naton ang third screening. Ay, oo gali no? Ati, doon na lang naton siya eh. Ay, hindi kuya Nainit ko na sa iya. Kaya nga abala nga wala mo pa siya ginbasted. Wala gani siya nagapakita sa akon. Subong naman siya liwat nagpabatsyag, no? Kun amo, ginahulat mo pa siya nga magpakita liwat? Kag among pagbasted sa iya? Oo. Ati, kundi bastidon mo siya subong eh? Ano? Bastidon ko siya nga ara ka mo? Uti, anong malain dira? Hindi ba lang malain, ina? Sa ako niya hindi. Kilala man niya kami Sa imo be Esther? Siyempre hindi eh. Pero kung gusto mo, masayloan ay kami sang lain nila misa ni Lala. That's good idea. Oti, anong ihambal ko sa iya? Kundi ang matuod eh. Anong matuod man? Nga mas palangga niyang kaugalingon niya sang sa imo. Ay, hindi gid man Kay isa pa hindi kuya kaya nga ihambal ina sa iya, no? Mahuyan man ang tawo, ay. Uti, ano be? Kaya wala na ko yung napinsaran. Kag isa pa, amugin man ang matuod. Uti, ikaw Esther? Amo man Kag hambala siya nga wala siya sang iban nga ginapalangga, kuning kaugalingon niya. Inugbakal sang gamit para sa kaugalingon niya, may ara siya. Pero ang inugtreat niya sa imo, wala. Kadamol sang nawong niya. Isiling nato niya matuod, ina. Pero, hindi kuya kaya nga ihambal ina sa iya, no? Isiling mo na lang ang the usual. Anong the usual, man? Nga hindi ka na gusto nga magsulod sa isa ka relasyon. Naga-enjoy ka na sang freedom mo. Nga ang trabaho mo na lang anay ang gusto mo nga asikasuhon. Makagat man ayhan siya sina?
Wala man siya sang mahimo dira. Uti, paano kung magpamilit pagid siya nga magpangaluyag? Kami na lang ang bahala ni Lala nga magsugilanon siya kung magpamilit pagid siya. Pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. It's this goodbye. Mga biyan, so dagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Direksyon, Marnie Mungkal. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magbatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Good is a heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips with
without someone to care? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan. Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Salamat ka ginpahibalo mo kami, Lorraine. Ginatagan mo kami sang panahon nga makauna sa papangusisa sang artifacts sang Isabela. Nakaibalo kami nga buwas, mabaha na diri ang mga reporters kag ang iban nga katapos sang magazine. Amogin man sin ang tuyo namon. Hayden, Dali. Luyag namon nga ipahibalo sa bugos nga kalibutan ang parte sa sumpa ni Lorelai. Jack, maguna ka na lang sa pagtulog. Tapuson ko lang ining ginakatalog ko. Ate, sige. 20 minutos na lang, ha? Kung hindi ka magsinabad, mahimo ko ini sa sulod sang napulo ka minutos. Okay, napulo ka minutos, ha? Ato na siya. Makuha anay ako sang mainom. May kamot ka nagtabon sa baba ko? May pusil nga nataya sa likod mo, Lorraine. Gano'n hindi ka magahot. Wala sang iba nga magabati kung tiruhon ko ikaw sumungkit. Mahimo ko ikaw mapatay sa isa lang kapisok. Kuhaon ko nga kung kamot sa baba mo. Kagisaylo ko sa likod mo. Sa tiyon gani nga magsinggit ka, ka magulag sa ngilya mo. Lubagon kong liog mo. Pagkatapos malagyo. Kag hindi na ako magpakita pa. Tub-tub san o. Ano pang mapaabot mo nga matabo, Van Dyke? Ang Isabela, kag amo man ang mga dala sini, hindi mo na malambot. Mapatay mo ako o kung mapatay mo man ang tanan, wala ka na sang mahimo. Ang matabo sa imo, ayamon ka, kag ilupot sa prisuhan. Wala sa makatandog sa akon kung ari sa akon ang kulintas. Nakipalo ako nga may gahom ini nga ginaangkon. Kung ina ang pagpati mo, hindi makabulig sa imong kwarta kag influensya. Hindi ina makapangapin sa imo subong. Ina ang pagpati mo. Ang kulintas para ina sa akon. May mga tapes kami nga pamatuod. Si Hayden kag si Dali nakahibalo sinha. Kag amo man ang mga damo nga mga tawo. Hindi mo sila mapatay tanan, Van Dyke. Mahimo ko ang tanan nga butang. Nga ihatag sa akon ang kulintas kay kung hindi. May malain nga matabo sa ginikanan mo. Hindi ako magpati sa imo. Patyon mo ako? Patyon mo kami tanan? Bangod lang sa imo pagpati nga ang kulintas, makahatag sa imo sang gahom? Kaya hindi lang ina, makahatag ini sa akon sang immortality. Lain ako. Kagamoy na nga akong ginapatihan. Amoy na, kaya nagapati ako nga para sa ako ng kulintas nga ina. Kaya kung mangin ako na ina, hindi ako mapatay. Hindi. Mangin wala ako sang kamatayon. Wala. Kang tanan nga butang mabuhat ko. Patyo ko kamutanan para sa kulintas nga ina. Gusto mo pala nga pantuson ko na ikaw? Ugaling ko ikaw, Patyon, Lorraine.
Hindi na kinahanglan. Ihatag ko ini sa imo, Van Dyke. Kag magpangamuyo ka, nga ihatag sa imo sang Diyos ang kabuhi nga para sa imo. Ginang kulintas. Ari, ginakuon ko kaina pa. Bay, ang kulintas. Nabuyan niya ako. Apang wala ako sang palagyuhan. Ang pusil, nagataya gihapon sa akon. Tanawang kulintas, Van Dyke. Katahom kaayo, no? Halos ang tanan nga hiyas, ara sa iya. Tumalagsahon, kag wala sang katulad. Ara, nagapadayon siya gihapon sa paghimutad sang kulintas. Wow, nagahungag ang iyang ilong. Kag nagapati ako, nga ginasuksok ni Lorelai ang kulintas nga ini. Sang patyon siya. Ang tao nga nagakundinar sa iya, ato sa guha, nagahulat sa iya, kaging kuha ini sa iya. Gintawag niya ang ngalan nga Lorenzo. Samtang ang aso, nagapuno sa iya bag. Kag ang kalayo, nagasaka sa iya lawas. Kag daw nakabati ako sang tingog niya. Ikaw, Van Dyke, nakabati ka bala? To isa ka ilaga si Van Dyke nga nagatulok sa isa ka manog. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutulana. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Daw wala ko nakadumdum nga nagbakal ako sang lotion o kun facial cream o kun conditioner para sa buhok ko. Habon lang kag aftershave. Pero kun kaisa, habon na lang gani. Anong panulok mo sa mga tao nga nag-undergo sang cosmetic surgery? Hindi man ako gusto nga mangin judgmental. Pero kun ako lang ang pamangkuton, kung ako ang mandergo sa mga kasubong sina, daw imposible siguro nga mataboy na. Magluwas lang kung badly damage ang parte sang lawas ko. Pag kinanglan ko gid ang cosmetic surgery. Pero kung daw medyo kulang lang ang kataason sang ilong ko, hindi gid siguro. Ano naman ang mga hobbies mo? Basketball, billiards, dart. Ang matuod, may billiard table gani ako sa balay eh. Amo-amo ka mo kasagad ni Bata Reyes? Hindi gid man. Amo lang inang hobbies mo? Daw dira lang abi ako nagakalingaw eh. Movies? Mahuyugon ka pala maglantaw? Medyo. Pero sa masami, sa balay lang. Anong type mo nga lantawon? Gusto kong mga gangsters movies. War movies. Ay, anong paborito mga movies? Madamo. Wala ka nagalantaw sa mga movies nga inang harianon, inang may mga prinsipe kag prinsesa. Wala.
Ina mga pa-cute nga mga movies. Nagalantaw ka? Wala gid. Sa music, anong type mo? Rock music. Particular ka bala sa mga bayo? I mean, may paborito ka nga brand? Wala man. Hindi ako particular sa brand eh. Bisan sa design, hindi ako particular. Mas gusto ko ni mga plain lang eh. Satisfied sa bat niya. Well, how's it? Anong mahambal mo kay Paulo? Cute siya. He's nice. Kag hindi siya gay. Kag hindi man siya metrosexual. Kag sa banta ko, magahang panay kami. Ginpangayuan ka pala niya isang share sa ginbayad sa ginkaon ninyo? Wala no. Sa nasiling ko na sa inyo, lain siya sang sa kay Luke. Madali lang ha. May nagapanawag sa cellphone ko. Speaking of the devil, and the devil is calling up. Si Luke? Oo, no? Ginbasted mo na bala siya? Wala pa. Hello? Hi, sa din ka? Ari ako sa mall. Nga man? Dito ko nagarin sa inyo eh. Hagaran ko kunta ni ikaw nga mag-malling, pero wala ka. Ara ka na ko no dira. Nagkapagkanto na ako dira. Palihog. Wala tala ninyo ako dira Hindi pa man siguro ka mo magpauli. Hindi pa man. Sa din ka mo tupad. Tuloy ako, please. Ano ko no? Pakadto na kuno dire si Luke. Aba? Anong buhaton ko man? Tabugon ko bala? Nga tabugon mo? Hindi bala. Malantaw pa kita sang sine. Ginahulat na lang naton ang third screening. Ay, oo gali no? Ati, opdo na lang naton siya eh. Ay, hindi kuya Nainit ko na iya sa iya. Kaya nga abala nga wala mo pa siya ginbasted. Wala gani siya nagapakita sa akon. Subong naman siya liwat nagpabatsyag, no? Kun amo, ginahulat mo pa siya nga magpakita liwat? Kag among pagbasted sa iya? Oo. Ati, kundi bastidon mo siya subong eh? Ano? Bastidon ko siya nga ara ka mo? Uti, anong malain dira? Hindi ba lang nga malain, ina? Sa ako niya hindi. Kilala man niya kami Sa imo be Esther? Siyempre hindi eh. Pero kung gusto mo, masayloan ay kami sang lain nila misa ni Lala. That's good idea. Uti, anong ihambal ko sa iya? Kundi ang matuod eh. Anong matuod man? Nga mas palangga niyang kaugalingon niya sang sa imo. Ay, hindi gid man Kay isa pa hindi kuya kaya nga ihambal ina sa iya no. Mahuyan man ang tawo ay. Uti ano be? Kay wala na kuya sang napinsaran. Kag isa pa amugin man ang matuod. Uti, ikaw ya Esther. Amo man Kag hambala siya ha. Nga wala siya sang iban nga ginapalangga kuning kaugalingon niya. Inugbakal sang gamit para sa kaugalingon niya, may ara siya. Pero ang inugtreat niya sa imo, wala. Kadamol sang naong niya. Isiling nato nga matuod ina. Pero hindi kuya kaya nga ihambal ina sa iya no. Isiling mo na lang ang the usual. Anong the usual man? Nga hindi ka na gusto nga magsulod sa isa ka relasyon. Naga-enjoy ka na sang freedom mo. Nga ang trabaho mo na lang anay ang gusto mo nga asikasuhon. Makagat man ayhan siya sina?
man siya sang mahimok dira. Uti, paano kung magpamilit pagid siya nga magpangaluyag? Kami na lang ang bahala ni Lala nga magsugilanon siya kung magpamilit pagid siya. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage.